Sa ilo kita sa balita lokal, ipasaka sa Blue Alert status sang Office of the Civil Defense 6 ang Western Visayas sa subong nga adlaw Pebrero 5 sa takna ang alas 8 sa aga bangod sa posibleng nga epekto sang bagyong Basyang. Sa interview sang Bombo Radio kay OCD6 Director kag Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 Chairperson Raul Fernandez, iyaging pahayag nga mabatyagan na subong o kung nabatyaga na kagabi ang ulan nga dala ni bagyo nga Basyang nga posible maglawig sa Biyernes tubtob sa Sabado. Suno kay Director Fernandez, kung hindi magbago o kung hindi magbago ang hulag sang bagyo, posible ang southern na part sang Panay Island, ilabi na ang southern Iloilo, Iloilo City, Guimaras kag amuman ang southern Antique ang maapektuhan sang bagyo. Ginalauman ang pag-ulan, makusog ang hangin, amuman ang landslides, ilabi na sa mga lugar nga landslide prone areas, kag storm surge sa mga coastal areas. Ginpahayag man niya nga nakaprepara naman ang mga local government units kag Department of Social Welfare and Development o kon DSWD sa mga food and non-food items kag amuman sa mga evacuation centers in kaso kinahanglan mag-evacuate ang mga maapektuhan sang bagyo. Naka-standby naman ang mga search and rescue and retrieval team sang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Army kag amuman ang mga incident management team sang mga LGUs. Dugang pa ni Director Fernandez ang ini nga temprano nga preparasyon ang ginahimo agod nga malikawan ang anuman nga klase sang insidente nga dala sang bagyo kag agod nga mapabilin ang zero casualties sa rehiyon. 8 a.m. i-raise natin yung alert status natin to blue alert. So may gingan na yung ating monitoring and monitoring ng ating mga preparations, lalo sa ating mga local government units. May naka-preposition na rin tayo mga NFIs at food packs sa mga posibleng mapektuhan mga communities, lalo na doon sa mga island barangays. Katulad ng parati nating sinasabi na wag nating ipawalang bahala or maliitin yung magiging epekto nitong bagyo na ito, kahit na mahina siya. Based sa ating mga previous experience, kahit na kasagsagan ng bagyo, may mga naliligo pa rin sa mga ilog, so iiwasan natin yun, wag tayo makipagsapalaran sa panahon dahil nga tayo pa rin ang matatalo, hindi natin maano yung panahon.